Sa number 2, NDF consultant kag iya nga upod patay sa engkwentro nga nagluntad kaina sang aga sa Kabankalan City. Progresibo nga grupo nagsiling nga wala sang engkwentro kundi ginpatay sang militar ang mga biktima. Duha ka mga ginaalegar katapos ang New People's Army ang patay sa engkwentro sini nga aga sa barangay Kamansi sa Kabankalan City. Sila ang kabahin sa ginabulubanta na pulo ka mga armado nga nakaengkwentro sang tropa sang 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion. Sunod sa Army, ang tropa ang nagpatigayon sa joint combat operation bangod sang mga report sa mga residente nga pagpangilkil sa mga katapos sang NPA. Na-recover man gikan sa duha ka napatayang duha ka mga granada, isa ka KG-9 nga armas kag duha ka caliber 45 pistol. Lakip na ang iban pa nga mga dokumento kag flag sang CPP. Apang ang National Democratic Front Negros ang nagpagwa man sang statement kag ila ginasiling nga peke ang natabo nga engkwentro. Sunod kay Bayani Obrero, ang spokesperson sang NDF Negros, gin-capture sang Army ang NDF consultant na si Erickson Acosta kag iya siniupod las 2 sang kagahon kaina kag ila inigin patay makaligad sang pila ka oras. Sunod kay Obrero, si Acosta ang yari lang sa Negros para mag-consult sa mga mangunguma kag magpaambit sang development sang comprehensive agreement on social and economic reforms. Mabaskog nga ginakondenar sang NDF ang nagpatay kay Acosta nga isa man ka poet, songwriter kag journalist suno sa ila. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd Infantry Brigade, ang nagapaninduga naman nga may engkwentro nga natabo kag iya ginsiling nga masami nga balibad sang rebelde nga grupo nga wala sang engkwentro kon may casualty sa ila nga hanay.